Rizal sang No to PUV Phase Out Coalition Panay sa patigayunon nga congressional inquiry may kaangtanan sa pagpatuman sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kan PUVMP nga natalana sa Mayo 20. Ini ang sunod kay Mr. Elmer Foro, lead convener sa nasambit nga grupo sang mapakigangutan sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa niya, ipalabot sini sa Kongreso ang mga isyu kag pagpamigo sang kooperatiba sa syudad sang Iloilo. Rason nga hindi nila suportado ang mandatory consolidation. Payag pa sang natungdan dako ang paglaom sini nga may magapanindugan nga politiko sa pag-imbestigar sa PUVMP implementation kag may mangin revision sukon pagbago sa pila ka mga component sang nasambit nga programa. Yari ang kabahin sang pahayag ni Foro. Malabuyag ang iskandalo sa mga cooperative pamatuod naman ko na mapalpak ang ining compulsory consolidation gagang PUVMP no kasi sa nang ilang driver kag konduktor wala ganing nakabaton sa sweldo nila no regular nga sweldo. Sunod naman kay Mr. Elmer Foro, pag-aistoryahon sini ang direktor sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 agod maklaruhan sini kung ano gid man bala ang matabo matapos ang ginhatag nga ligwa. Report nagikan sa mga transport groups diri sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.